Sa number 8, ang katupad nga duta sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary ang gidbakal sa probinsya kakaron mangin kabahin sa pagahimuon nga development samtang ang food park nga nagatanyag sa mga seafood kag mga homemade delicacies ang sa karon naga-operate na. May report si Barbara Mijares. Sang August 8 lamang nagbukas ang bag-o nga food park sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. May 4 ka mga concessionaire nga nagatanyag sang seafoods sa narisari nga sahi isang luto, lakip ng homemade recipe, ang kilala nga inasal nga manok, pork belly, padulong sa makagalanyat nga halo-halo. Nagaserbe sila 6 a.m. to 10 p.m. Isa ini sa mga atraksyon karon sa Mambukal suno kay Sheila Fuentes, ang OIC sang Mambukal. Kung weekends, naga-average sa 1,000 ang nagabisita diri. Pwede mag-walk-in pero mas labing ginahaylo nila nga magpabook. So, the food park, we have the boating lagoon. So ang kayak fee na ito, meron kami na ang crystal clear kayak. Bago na siya. Sinilamang may 4 ka mga bag-o nga golf carts ang Mambukal. Suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, dugangan pagid ini sang duha. Duha ang iga-assign sa entrance para magbulig sa mga guests sa ilang nga pagsulod kag 4 ang iga-assign sa tourist areas. Libre ang paggamit sini. Kabahin pagid sa improvement nga ginapatuman suno kay Diaz ang mga trails padulong sa mga falls. Lakip na diri ang pagpamutang sa mga wildlife enclosure. Ini magaserbe lugar para sa mga wildlife gikan sa ginatatap sang Talarak Foundation kaangay sang Visayan Spotted Deer kag Visayan Warty Pig ngan mag-acclimate antes sila igarili sa lasang. Where else kita makahatag pagid improvement sa tourism except diri pagid sa Mambukal, no? Kay halin pa sang gagmay kita hasta subong Mambukal is still the best place to go kung mapabugnaw kita and explore nature. So subong ang aton yang provincial government is improving the trails kadto sa mga waterfalls. We're also acquiring the properties, no, going to the falls para ang aton flora and fauna kagang aton nga ecological corridor ma-establish again from Mount Canlaon National Park. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, nagbakal ang probinsya sang dugang nga duta nga kaiping sa Mambukal. Sunod kay Diaz, sa daan nga 25 hectares, nadugangan na sang 10 hectares. Kag dugangan pagid nga ginabulubanta magadangat sa 49 hectares sa kabilugan. Ang pagpasanyog sang turismo, isa sa mga programa sang Lacson administration. With the additional property, we're also hoping to build more villas to accommodate more visitors. And of course, this transportation within Mambukal Resort. Padayon pa ang construction sa mga high-end villas nga mayara sang kaugalingon sini nga mga pool amo man ang pagpaayo sang convention center. Barbara Mijares, Digicast Negros.